Ang Ginoo kung born again ka na, ang Ginoo mismo nagapuyo sa imo. Because we are the temple of the Holy Spirit, hambal sang Bible, di ba? So ang Ginoo ara ka lupod-upod sa imo. But when we come together as a church, iglesia, body of Christ, we celebrate the goodness of God in this place. Gasturyahanay kita, sinadya kita, sharing kita. Amo na ang loving relationship when we know that God loves us. Amen? And lastly, the character of a relationship with God. Ano tanaw nyo? Living, loving, and learning. Ito, very good. Yes, I like that, sharing. But you should learn first. Learn about God. Learn the truth about God. Hindi nga ginhambal lang sa imo, but first hand mo makilala siya. Learning. So it will take us the whole of eternity to know God. Ano kalawig sang eternity? Wala katapusan. Buti ganon, hindi mo gid makatungkad ang Ginoo. Kanami, no? Wala boring adlaw sa iya. Sa Ginoo, wala. Diriya sa kalibutan, mabore ka, maano ka? Ma-Facebook, ma-TikTok. Te, sa Ginoo ya, hindi, ma-celebrate. Ay, kanami sa imo, Lord. Hindi ko matakaan sa imo. Amo na dapat. Living, loving, learning. Okay, balik ta. Talking to God in prayer builds your connection to the one absolute in a world that's constantly changing. Sa kalibutan, nagabago. Nagabago ang kalibutan. Every moment, nagabago. No? Isa lang gid ang wala nagabago sa kalibutan. Sino na siya? Ang Ginoo. Ikaw mismo, gabago. Ako, gabago. May mahulog naman ko nga buhok. Uy, ano na lang ito. Hindi itong balik. No? Ang mga korinot, tanon lang niya, hindi na mabalik. Maski ano ni nga pabutong ni nga kwan eh. Hindi na niya, uy, kaso, namigid nga answer. Why kaso? Tuod na mga utod. Ang hope tayara sa Ginoo. So when we talk to God in prayer, may koneksyon kita. Ngayon, hindi kita matandog, maski gabag-o ang kalibutan. Okay, paspasan ta mga utod. Take your fears to the Lord and allow Him to work through them. Hindi kaya makadeal sa imo mga kadlok, sa imo fears. Ang Ginoo yang ma-deal sina. I-surrender bala. Tag bala sa iya. Ano kay ikaw nagpasan sa imo fear mo? Ginadibdib mong imo fear. Tud na, kabalo ko mo anong dibdib. Hindi si Sister Dibs. Hindi pagdibdiba ang bunga problema. Temporary lang na. Tag bala sa Ginoo. I-clear ang imo mind. Mga utod, Aryo, subong may, employed ko, no? So, may mga problema sa trabaho. Hindi niya makauntat. So, anong ginahimo ko? Wala. Pabayin na sila. Basta, ang Ginoo, yung kasalig kung hindi ako pagpabayan. There are so many things in my life. Sige karon, hindi ba, kung ma-preempt karon, may sugpon ko na. Prayer brings you closer to God and gives you a deeper understanding of who He is. Diri na ta karon mabalik sa hambal ko sa inyo nga dapat ang pagkilala mo sa Ginoo, ang pagkilala mo sa Dios, hindi nga ginhambal ko nanong ginhambal lang sa imo. Kundi nakilala mo siya mismo tungod nga nagpakita siya sa imo, sang iya gahom, sang iya kaayo. Amen? Nan. Next bro. Ari. Wow, gina-encourage, sugid ka mo mga utod. Join a life group. Life group Sunday di ba? Lipatan ko, life group Sunday thing. So, ginakuha natin, life groups, mga small groups, D groups, kung ano man tawag nyo da. Join gid. Nga God designed us, ginbuhat niya kita, for relationships. Ang hambal nga, no man is an island. Hindi pwedeng ikaw lang sa bilog ng kalibutan. Nakatanaw ko mo sang movie nga Castaway. Yung nga artista man. Ha? Forrest Gump? Ha? Tom Hanks! So, thank you bro. Tom Hanks, Castaway. Na ano siya sa isa ka isla? Siya lang isa. Paminsarable, ikaw lang. Amo pa, pagpuli nyo karon, baw halokigid ang inyong mga bana, nga sutil, mga asawa nga buot. Ngayon, appreciate agad ka, rin kagdi. Mga kabataan nyo.
mga nanay nyo, tatay nyo, halukigil pagpuli nyo, appreciate gid nga rita di. Paminsan, ikaw lang isa sa kalibutan, anong matabo? Mabuang ka daw. So God has designed for relationship. Hindi pwede nga ikaw lang. Amo na nga ang emotional support, kinahanglan naton. And this is where diri nagasulod ang mga life groups, communities. But not just ordinary ng mga life groups, ha? You should join the right kind of friends. May mga amigo kita, mahiga kita, nga influensya sa kalalatan. Mga utod-utdan nyo na ang relasyon. Ang mga wala pulos yung mga amigo, mga amiga, i-cut off na. Hindi ka na bang tubo? Ikaw pang butungon padalom. Dito ka sa relasyon nga nag-build up sa imo. Nagamaayo ka nga tao. Amen? Ang imo pag-isindi sa kinabuhi, nagalapad. Okay? Problems shrink when you know that you have people behind you supporting you in your struggles. Namigidya kung may problema ka nga may sharean ka. Tuod na. Kung ikaw lang isa magkumkum sa imo problema, gulpi lang masinggit ka na. Tapos gulpi lang lakat ka na sa dalan, ikaw lang isa, gamo ka na nao. Okay, don't be afraid to reach out to those you trust. Dapat, may CDC ng kalibutan, may ara ka person, nga gina-look up nimo, nga ginasaligan nimo, gina-trust nimo, nga nagabulig sa imo pagtubo. Mayara ka mo sina? Oh, nami man. Nami gid. So, gina-encourage ko ka mo to join a life group. Okay, bro. Dasig-dasigon ta, bro. Okay, number 4. Every time may mga ginaagyan ko sa kinabuhi, ginabalikdan ko, gina-recall ko sa mga sitwasyon, mga problema, mga naagyan na ako in the past, nga ang Ginoo ara gid nga nagbulig sa akon. Balikan ta na. Recall God's faithfulness. Panumduma ang Ginoo nga ginbuligan niya ikaw sang may problema ka. No? May mga times kamo na yung maka-answer. Ano nga mga beses, mga sitwasyon sa inyo kabuhi? Hindi na pag-ikuan sa imo, pag-i-credit sa imo nga ikaw yung nag-solve sa problema mo. Hindi gid ihatagid sa Ginoo pirmi. Amen? Every time nga ginatagaan mo siya sang testimony sang imo, sang iya kaayo sa imo kabuhi, gina-encourage mo siya nga liwat, which are key elements in developing a positive mindset. Every time may problema ta mga utod, anong una nga nagasulod sa inyo paminsaro? Negative o positive? Aber? Most probably, negative gid, no? We always think of the worst nga matabo. Every time maghimo kasi na, you are prone to worry. Nagakuan ka? Kag worry is a sin. Ang worry, ano ganang worry sa Ilonggo? Ha? Palibog or worry. Every time mag-worry kita, sin ina, sala ina, sige doon. Nga because wala ka faith. Kung wala ka faith sa Ginoo, it's a sin. Nobody can please God without faith. Amen? Importante gina mga autoda. So, during those times, nagpangduha-duha ka sa iya kayo. Sa kayo sa Ginoo, pangamuyo ka, kag mangayo sang kapatawaran. Repent. Lord, patawara ako, nagduha-duha ko sa imo. Nag-worry ko, Lord. Indua pa small kung imo kaayo, ang imo nga gahom. Nan. Problems don't look as bad when you see God's fingerprints in your life. Dapat makita mo ang kamot, ang gahom sa Ginoo sa imo kabuhi. No matter what situation you're in. Dapat makita mo nga it's because of the Lord, not anything else. Amen? Nan. Sige, ma-close ta. Conclusion. Sa Bible, sa Romans, nangambal diri, all things, God will work out all things, tanan nga butang, for good. So maski ano nga mga bad things nga nagakatabo sa imo kabuhi, God will work it out. God will turn it, i-turn into good things. Nga kay palangga mo siya.
Ara promise na iya sa Ginoo, siya yung nagsulat sina aran sa Bible. God will work all things for the good of those who love Him, no? And who are called according to His purpose. So when you walk according to the purposes of God, do not be afraid, because everything will work out fine. Amen. Amen. It also gives us a chance to look at the bigger picture instead of dwelling on the present troubles. Kalabanan sa aton mga utod, makita lang naton micro ang aton lang sitwasyon, ang aton lang ang ginabatsyag, ang aton lang ginaagihan, amo lang binamakita tamo. Wala ta makita ang makro, ang kadakan, ang kadalman bla. So sometimes hindi ta maintindihan ang sitwasyon ta because ang nakita ta aton lang, ang ginaagihan ta lang aton pasakit. Wala ta makita ang anong kakatabo sa palibot. Amo na kinahanglan palawakon ta pa expand nato ng aton nga tan-aw sa kabuhi, no? Look at the bigger picture instead dwelling on your own selfish situation. If you haven't yet, make a habit of recording how God has answered your prayers. Ari mga utodo. Sang gamay, sang baby Christian pa ko, meaning bago pa ko sa faith, gin-encourage ko may mentor ko sang una, encourage ako mag-journaling. We call it journaling, no? Every day, kung anong ginabasa mo, mga devotion mo, mga devotional mo, isulat mo kung anong ano na sa Ginoo. Anong ginhambal sa Ginoo. May formula ta sina. Next time i-share ko lang sa inyo. But ano ang kaayuhan sini? Dira mo kung kisa makita, kag ma-appreciate mo, mabalikan mo ang mga times nga naghambal gali sa imong Ginoo. Wala. Kaysa gina-take for granted tala mga things nga naghambal siya. Abi naton wala siya naghambal. Pero gahambal siya gali. Through our daily devotionals, to people nga na-speak life sa imo. No? Kung mabalikan mo na, da mo na karon ma-appreciate. Kag ma-encourage ikaw. Ma-lift up ang imo nga balatyagon. Ang kabugat nga ginadala mo, mamagaan. Kung mabalikan mo ang mga maayo nga nabuhat sa Ginoo sa imo, ay ari ka pagali, Lord, hambal mo sa akon, you will never leave me nor forsake me. Yan. So, umugi na sa liga naton. Sige bro, may isa pa. So, what does it mean to trust God? Simple lang, tatlo ni karakter, no? Reliable, truth, kamatuoran, ability, or strength of something. So, sa Ginoo, hatag ta na sa iyang reliability. Ang iyang makasalig ka sa iya. Ano siya ka-reliable? 2,000% ang Ginoo sa reliable. All you have to do is to trust Him. 2,000% man. Reliable siya, masaligan. His word, ang iya pulong. Dapat kita mag-trust sa pulong, sa hinambal. Hindi sa ginhaom-haom. Kundi kung ano nang ginhambal niya. Ang iya abilidad. Tanaw nyo ano ka-abilidad sa Ginoo. Ano ka-abilidad sa Diyos. Ang maka-abilidad yung mga utod. Grabe niya abilidad niya. Wala sa may maka-question sina. And His strength. Magaling tawag siya nga, Almighty. Full of strength. Kusog-kusogid kayo. Paano na-defeat si Satanas? Ara sa Bible, ginambal niya na. Paano siya na-defeat? By the? Ginambal niya lang. Wala gani. Wala. Muna ka weak si Satanas. Ari kita karon sa Ginoo. Tiano kita kakusog. Super. Amen. Ari pagid, that He always keeps His promises. Importante gid mga utod nga may balaan ta ang iya promesa sa aton kabuhi. Anong promesa iya sa imo kabuhi? Kabalo ka? Assignment mo. Kung wala ka kay balo sa imo promesa sa Ginoo sa imo kabuhi, research mo. Amen? Pangitaa. Pangadi sa iya, Lord, anong promesa mo? Wala ka pa imo gili kabalo ya, kadugay ka nagapanglakaton na Kristiyano. That He loves you and has good in store for you. Truth niya mga utod, palangga gid ka sang Ginoo.
Ano ya ka palangga? Yes. Kita na ang cross. Ang cross, gin spread sa Ginoong ya kamo, duwa ka kamot. Amoya ka ina kapalangga. Nakuha nyo? For God so loved the world that He gave. Ginatag ya ang tanan. Ang iyang anak. His only begotten Son. Ang iyang palangga ng anak. Kung sino magtuo, magpa-forever, trust, believes, ano pa, have faith in Him, will not perish. Hindi madula. May kabuhi. Will have eternal life. Amen? Basic na mga utod. Okay. Manog tapos ta. Trusting in Him means believing what He says about Himself, about the world, and about you is truth. Because He's the way, siya ang paagi. He is the truth. And He is the life. Tatlo lang gid. Siya ang paagi sa kabuhi is the truth, kamatuoran, and He is kabuhi. Amen? Mayara pa bro. Oh, Nika, may na-miss ko. As going here, may nabatian ko sa radyo, no? Kabalo ka mo nga may direct line ang Ginoo. May direct line siya daw pala yung cellphone, bla. Dial ka lang, tapos ara din masabat ang Ginoo. Kabalo ka mo na, wala? Ano? Anong number ya? Jeremiah 33:3. Ano ang balda? Call! Tawag! Call unto me! Ang balsing Ginoo. And I will answer thee. Okay, direct line. Sobra pa sa direct line sa Malacanang. And show you great. Wow, wala pa natin maintindihan. And mighty things. Wala tayo maintindihan. So every time may gusto ko, Lord, ma-pray ko sa imo, tawagin Ginoo. Jeremiah 33:3. Basahan mga autor, pagpuli nyo karon. Amen? Sige. Na-bless ka mo? Thank you, Blanc. Makanta Ginoo. Magduko lang ta mga muyo. Ta amay sa langit. Ginabayaw ka ginamon subong aga. Inahatag namon ang amon kabuhi, ang kaugalingon namon sa imo. Kung ikaw, wala ka pa nakabaton sa Ginoo, wala mo pa siya ginbaton nga imo Ginoo kag Dios kag manluluwas, ginaagdata ka abyan sa pagpangamuyo sa sininga pangamuyo. Nagapamati sa aton sa Facebook, sa YouTube, even nagapamati sa DYVS. Mga muyo ta. Ginoong Hesus, ako makasasala. Kag hindi ko gid maluwas ang akon nga kaugalingon. Amo gani nga sa sininga aga Ginoo nagapangayo ako sang kapatawaran sa akon mga sala sa imo. Sa imo lang gid ako nakasala, wala na sang iban pa. Lord, forgive me. Patawara ako sa akon mga kahuyang, papangduha-duha, loss of faith sa imo. And Lord, ikaw na karon ang akon Lord and Savior sa akon kabuhi. Holy Spirit, come into my life. Baguha ako. Transform ako, Ginoo. From the kingdom of darkness into the kingdom of light. Kasanag, kagamaturan. Nabilong na ko subong Ginoo sa imo ginarian. Ginarian sang kasanag. Ginarian sang pagidait. Ginarian sang wala katapusan nga kabuhi. Kagapasalamat gid ko Lord sa pagbag-o mo sa akon. Initanan ginapangamuyo ko sa ngalan ni Kristo Jesus nga ako Ginoo. Amen. Lakpakan taliwat ng Ginoo. Sa sining at iun, ginpiligid namon ang magdayaw, magsimba sa imo, dalayawon ka Kristo. Nagasining sa imo, nga ikaw ang maayo nga Ginoo,
happened. By God's grace and because of your support in prayers and offerings, we already had enough funds on hand at the time of Phase 1 construction. It was also a year ago when we began praying and campaigning for the Lord's blessing to fund the construction of Phase 2 so that there will be continually work in the building project. And true enough, the Lord answered our prayers through the following. The contractor spread to advance the funding of Phase 2 at a contracted price of 4.6 million with a term of payments that is feasible for us to fulfill. With our next payment of 300,000 scheduled on September 15, our balance will be around 1.8 million out of 4.6 million total cost of Phase 2. Your Sunday offerings and the pledges intended for Julius Hall kept pouring in. The various fundraising activities that we had, which we're already grateful for your generous support, the summer basketball tournament at the HLM basketball grounds, the couples or home builders night at the Sugarland Hotel, and the ongoing Club 50, Club 100, and Club 500. And the last slide of the PowerPoint presented a while ago, we saw the Julius Hall structures as it is today. Just like David, who envisioned building a temple for the Lord, we too dream of the Julius Hall as a physical structure. We're united in our faith in the Lord. We can hold activities that give glory to Him and in Him alone. The Julius Hall building project still has a long way until it is finished. But with the Lord's grace and guidance, we will surely get there. He has allowed us to take courage. So we encourage you to continue taking these steps with us through your prayers and offerings toward the fulfillment of our dream of a home for the nation. So may ara taduwad ang envelope, ang brown amo na para sa aton nga Julius Hall kag ang white para sa aton nga tithes. So bago ta maghatag mga muyo kita, Ginoo nagapasalamat gid kami kay ikaw ang Dios nga nagahatag gid sa amon, Lord. Salamat Ginoo sang kusog kag sang imo nga kabakod na ginasustainer mo kami. Tungod lang gid Lord God sa imo makahatag kami kay ikaw man Lord una naghatag Lord God sa imo nga bugto nga anak. Lord, nagapasalamat gid kami sa imo nga gugma nga ginabubo mo gid Ginoo kag may kalipay sa amon mga tagipusoon sa paghatag tungod sa imo. Salamat gid Lord. Gamiton mo gid ni Lord ang ini nga ginhatag mo sa amon para madayaw kag mahimaya gid ang imo nga ngalan. All these things we pray in Jesus name. Amen and amen. Sang promesa mo sa ako, Ginoo. Ikaw ang matutong, ikaw lang saligan nako. Ikaw lang saligan nako. Sige, bago ta pauli, mangamuyo kita, Nay. No? Pwede lang ta katindog. Magdako lang kita, magpiyong. Mag-agree lang kamo sa akon pangamuyo. Amay namon sa langit, salamat gid Ginoo. Ari naman kami liwat sa imo at tubangan. Lord, may mga pangamuyo kami tani nga ask sa imo Ginoo for favor. Lord, nga ang imo nga plano sa sininga church mangin madinalagon kung ano man ang imo plano Ginoo gina-open namon Lord kag gina-accept ina Ginoo kay balo kami naga-trust kami sa imo nga will sa sininga church. Lord, sa mga tao nga ari diri subong may mga ginabatyag, may mga balatian sa ilang
Lawas, Ginoo, ayuha man sila. Lord, especially kay Coach Lance, may ginabatsyag sa subong Ginoo. Ang spirit sa Ginoo magatandog sa iya. Healing. Jehovah Rapha, the God of healing, will heal you because He has paid for it 2,000 years ago. So magaayo ikaw. Sa mga abyan ng mga utod naton nga nakakinahanglan sang probisyon, sang mga pinansyal nga bulig, Lord Ginoo, ikaw lang gid ang makahatag sina sa ila. Mahimo sang milagro sa ila kabuhi, Ginoo. Nga mahatagan mo sila sang probisyon nga hindi gid sila magduda ang halin sa imo. Kay ikaw ang ila Dios, ikaw ang ila ginasaligan. And Ginoo, mag-pray man kami sa mga relasyon nga nagkalabugto, relasyon nga nagkalasay, relasyon nga hindi na sa amon lang ang pagtanaw, hindi na mabalik. Pero Lord, ikaw ang Diyos, you are the God of restoration. So wala sang imposible sa imo, Ginoo. Lord, ibalik man ina. Mga mag-asawa, nagbalikay, bana kag-asawa, mga kabataan sa ila ginikanan, magbalikay, mga abyan na naginaway, Lord, pabalik ka man sila. Nagapasalamat kami, Lord, nga nagagiho ka sa amon kabuhi. Inatandog mo ang tagsa nga tagipusoon diri, kaginabag-o mo sila, gina-transform mo sila sa image and likeness ng imo anak nga si Jesus Christ. Salamat, gid. Amen. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace in the name of Jesus Christ. And all your people will say, Amen. Pakpakanta Ginoo. Hallelujah. Go in the love of God. O Ginoo, sa imo lang nagatuon, ikaw ang nagluwas sa akon, naghatag paglaon. Sa presensya mo, padayon ang